Letra Knights nagpangibabaw sa Game 1 sang NCAA Season 98 Men's Basketball Finals. Samtang San Beda Red Lions swimming team gindominar ang NCAA Season 98 swimming competition. Iniitutukan ni Julius Belacaol. Animo kontra Arriba. Nagdagsa ang fan sa mga eskwelahan sa Araneta Coliseum kahapon para sa ginahulat nga best of 3 final series sang NCAA Season 98 Men's Basketball. Letra Knights kontra Binel Blazers. Daog ang Arriba. Nagdagob ang Araneta sa nakuha sang Colegio de San Juan de Letran ang Game 1 sa score nga 81-75. Apang wala nangin mahapos ang hampang para sa Knights. May mga tion nga nalutsan inis ang Blazers apang nakalagas antes matapos ang first half. Ang Knights ang ginpangunahan ni Luis Sanggalang nga nakatigayon sang 24 points. Makuha na balas ang Knights ang kampyonato o kung makabawi ang Blazers. Ini ang bantayan sa Game 2 sa Domingo, December 11 sa Araneta Coliseum sa gihapon. Ang hampang ang simulcast man sa GMA kag sa GTV. Sa pihak nga bahin, nangin overall champion ang San Beda Red Lions men's and women's swimming team sa 3-day NCAA Season 98 swimming competition nga ginpatigayon sa Teofilo Ildefonso Swimming Pool sa Rizal Memorial Sports Complex. Ang Red Lion swimming team ang ginkilalaman nga outstanding swimmers sa tournament kag head coach si Coach Gavino Dondon Rojas. Ang iban nga eskwelahan, wala man nangin madinalagon. Wala naman sang hinanakit bangod kalabanan sa miyembro sang National Swimming Team ang nagikan sa NCAA. Nagpasalamat naman ang NCAA Management Committee sa 10-member schools kag sa GMA Network, ang puluyan sang NCAA Season 98. Naghirapan to ng mga atleta nung kasagsagan ng pandemic, a lot of the athletes, lalo na mga nasa swimming, they're asking, babalik na ba ang swimming competition? So talagang pinaghandaan siya 2 taon bago natin ulit ito nagawa, and with the close coordination between the NCAA and GMA, we were able to mount this successfully. Julius Belacaol, 1, Western Visayas.